Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending na isyo sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa ating city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga tag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Good morning, Bacolod City. Good morning, Negros Occidental. Good morning sa mga butan sa atong atingog sa buong aga. Welcome sa sanaman kay episode sang atong programa Istorya Espesyal every Sunday morning from 8 to 9. Diri sa Diva Easy Action Radio. Kaupo gyapon sa inyo kubos nga alagad. Konsehal Israel Ising Salanga of Bacolod City. Happy Father's Day sa atong tanan nga mga amay nga naga-celebrate sang Father's Day sa bilog nga kalibutan, no? June 21, bawo nagsala pa ni last week. Ang iban, pertin ang greet last week, no? Naka-emote na, why na kamo tsansa nga mag-greet subong, kaya nakauna na kamo ligad, no? Ang why nalipat, sang kablokan, hindi siya fix ang date sang Father's Day, no? And, of course, subong yung aga, June 21, kalimtan-taanay ang pandemic, kalimtan-taanay ang mga pagtilaw, no? Mga challenges as we celebrate Father's Day, subong aga no June 21 sa tanan ng mga amay sa tanan ng mga amay nga may kabataan tig sa mga nagapaamay-amay no ag sa tanan nga iloy nga amay man at the same time sa ila panimalay ag sa tanan nga amay nga nalipat na may mga bata sila no sa iban dialog dugsing na ha? Happy Father's Day sa inyo ang tanan, no? Ang Father's Day ko, no, ang isa ka family will never be complete without a father, without a mother, and without a child, no? Or children. So, celebration subong sa bilog nga kalibutan, no? Because ang amay is ang haligis, ang panimalay, and it will never be complete, no? Without the haligi, syempre, ang iloy ko, no, si ilaw ng tahana, no? And, subong, since we are celebrating the Father's Day, again, nag-invite kita sa isa ka espesyal nga bisita nga inyong mabatian every morning, no? Diri man sa Diva Easy Action Radio sa iyang programa. And this is also the first time, I think, mag-guest siya sa ating programa. And most of the time, siya ang nag-conduct sa mga interview, no? Ang mga nag-cover sa mga balita. But subong nga Domingo, gin-invite natin siya to be our special guest, no? Last time, nag-post ko sa akon niya Facebook, sa akon niya itsura bala, kung hubin ka or bata ka pa. And ang akong itsura, nagwa. Nakita mo to? Oo, kita. Sini ko do carbon copy, gito, no? Ang akong subong nga bisita is no other than ang amon niya nga amay, no? Sa amon man niya panimalay. And of course, ang inyong ginapamatian every morning, diri sa Diva Easy Action Radio, si Action Fred Salanga. Good morning! Morning, sa tanan nga mga amay, Happy Father's Day man, no? Morning, morning. Alright. Si Papa, tawag naman si Papa, no? Si Action Fred is a veteran broadcaster. For how long na gani, Pa? Sa broadcast industry, halin sa drama, pakadto sa reporter, pakadto sa anchorman, mga 44 katuwig na. 44 years. So, less sa imong edad, sa mga malawig-lawig na gibantuod, no? Almost 20, pila? 44 years, so 20, pila ka pa na pag-start mo, mga 26? Hubin pa. Nag-start ka as dramatista sa radyo? Nag-start ko as dramatista sa DYHB. Nag-start ako sa DYHB. Pagkatapos, mga 10 years man, tapos sa DYRH, another pila ka tuig, kag ginkuha ako nga reporter. Pagkatapos, ginkuha ako ang kurman. Pag sila sang DYRH,
niya ni Rosales tong tagiya at nga chimpo manager mo si IB Visitasyon. Nagsira siya. For what reason, wala ko kabalo. So pag siragid, ang DYEC, ining DYEC, ang manager si Boy Robles. Ginkwaya ko. Nga nag-program sa DYEC. So dito nag-start ang imo diri nga Nag-start ko live. nag-start ko sa DYEC mga subong mga 29 anyos na. 29. So but almost half of your life diri mo gin spend no sa DYEC Action Radio. You are a father of 7 and married to Jocelyn Salanga, no? Of course, si Mama sa mong aragyapo niya sa public service, sa government man, no? And she also used to be a kagawad. That's why most of the time ko mangkot sa akon kung paano ko diin ko nakuha ang akon niya nga passion in public service. Of course, ang ako niya ama is from radio industry nga nagahatag man sa serbisyo publiko through information, and ang ako niya is also a local public official kagawad sa amon niya barangay Abe. 7. You are 71. Wow, 7. Because 7 is my favorite number, no? Pag daog ko ligad, number 7 man ko eh. And 7 yung pagkamagutod, and now you're also 71, no? 7 man sa gihapon. Ang kids mo, ang eldest, of course, si Mark Salanga, ang sa TV Patrol. Ako, si Nathaniel, ara sa Singapore, naga-coach man dito, and may family naman nga iya, no? Si Dosi Salanga, kagawad mada, nag-obra man sa call center. Si Joy, si Tiffany, kag si Maraya, as a young guest, no? Ang ato nga young guest is 19, and si Manong, si Mark, is 38, no? 38. How was it? Paano sang teenager ka na-imagine mo ang life as a father? Sa ito nga chimpo sang hubin pa ko, daw, ato sang chimpo sa hubin, wala kay kamatayan sang hubin ka mo. Puno sang kalipay, happy gulaki, wala kag palibog sa pagkaon mo, wala kag palibog sa kwarta, kaya ra silula ninyo. So ambot silingon sa ito nga chimpo daw, wala pa kaya sa pinsar ko. Ang mga pangabuhi, wala pa sa pinsar ko nga magpangasawa. Pero sa ito nga chimpo sang teenager pa ko, naga-proklamar na ko yan. Sa mga pesta? Sa mga pista. Wala pa ko sa radyo. Wala pa niya dahom-dahom. Naga-proklamar na ko. Madamo na ko sang ginimo nga mga binalaybay. Amo nang akon daw. Amo nang akon niya blang kalipay sa kabuhi ko sa una. Luwas sa igangyang lang. Amo nang na-experiensyahan ko sa una. Okay. Childhood, no? Balikan tabi mo nga childhood. Why mo yan na-meet ang imo biological father? Hindi ba la? Wala. I think why mo siya na-meet, yeah. So, pagdako mo, ang aside sa imo nga step father, and mga step brothers and sisters, sa mga hamon sa mga katiyaan and kasin man naton, of course, no? Very strong band man sa family. You were raised not knowing your father. So, si mama mo, si Lola, ang solo parent. Solo la, doon lang kami mamang sa una mo. Nga pati ko yung sa unang, wala ko utod mo, ako lang isa. Okay. And kung i-look back mo ang during that time, kita na niya amay subong gatipon sa ilang panimalay, no? Ang tanan subong amay nagatrabaho, nagabantay sila kabataan, nagatingwa nga mag-provide sa ilang kabataan. During your childhood, kung i-recall mo siya, ang provider sa inyo panimala is si Lola Langged, Latsareng Langged. Isa. So, duduwa lang kita mo to, Abe, during that time. Ano ang mga, looking back, kag makita mo sa buong nga mo niya kondisyon dire, nga mga kabataan, millennial, be, ano ang mga buta nga waay sang, nga ara sa inyo sa unang nga waay sa amon subong? Because subong, what we have is social media. Di ba? May Facebook kami sa buong nakalingawan namon. Nightlife sa iba niya mga young people, although ako yan, di ko makabibiamos ka-active, no? Barkada, grabe sa mga ka-strong sang influence ng barkada. During your time, ano ang life sang in your childhood? Amo man, sa pulo pareho sa barkada, pulo pareho. May barkada man. Sa itong chimpo namon, subong sa inyo, naabdan nyo yan, mga barlang, mga ulo-ilimnan. Sa una, Drea, sa shopping, may nightclub,
kumplito ya ang shopping sa una. Pinakasadya nga lugar sa una, dire sa Bacolod. Wala pa ni ang Golden Fields nga ni. Ang shopping. Sa shopping sa una, dira nabutang ang mga bantog nga restaurant. Shopping dire sa... Shopping center. Okay. Oo. Nakitawag, that's why may shopping Libertad nga jet Oo, may Because- shopping, oo. Okay. Dira na butang ang mga nightclubs. Mag-abot sa una kay wala pa ning puerto sa una sa Banago kag wala pa ni ang Bridco. Dito sa Pulpandang nga dungka. So kung magdungka ang mga international nga mga vapor, ang mga tripulante da, dira dito sa Japeng kan tanan nga nightclub sarada. So sa una yang pangabuhi, nightclubs, masadya, kag hindi tama ka delikado. Kaysa una, wala pa yung shabu, wala pa yung marijuana. Ang sa una, sulo sigarilyo lang siya. Amo na bla, kag ang krimen hindi pa tubagid. During that time, do less Simpo ang naman. crimes. Nagtan yung Marcialo, no? Oo, Marcialo. Ang Marcialo is year 1970... 71, 72, bala. 71, 72. So, pila ka to during that time? 20 plus. Teenager na ko. Teenager na. And that is one thing wala naman experience eh. But anyway, so during that time, really meron makamusta na. May before, I think ang life is mas simple compared sa amon sabong eh. Ang crimes, tsakto na, mas taas-taas. Ang lifestyle, mas taas-taas. Although, so meaning, gali ang amon subong ang isang time nyo, shopping, dako-dako na siya gali nga... Dako na siya. Do sentro siya before Amo na siya. Do Golden Fields sa una. Do sentro sa Halimbawa, nightlife and commercial area, diri sa Bacolod. Okay. Sino gina-consider mo as pinaka sanggadako ka sa during your younger years, no? Pinaka gina-consider mo nga daw nag-coach sa imo abe. Nag-motivate, nag-inspire, nag-training, like ang mo naga-proklamar ka na before. Di mo nakuha nga nga idea nga maproklamar kasi yung nagtudlo sa imo paano ka nakalabot sa amos nga point naghambal ka sa microphone. Dumduman ko na sa una. Bisan pa makuton mo ang mga tubo-tubo ko sa una sa Punta Taytay. Gasiling lang ka sa among grupo, abigay inom kami sa una. May mga proklamar na natunan ko na binalaybay. Mandamo ko ya istorya na balaan, mga jokes kagiban pa. Langkoy na nga ara na sa pinsar ko. But nagtubo na sa pinsar ko ya. Nga daw nanamian ko maghambal, nanamian ko magproklamar, batian ko si Barangay Kapitan Birba sa una, batian ko sa una sa amon si Rami Bisana, amon maayo nga magproklamar. Ambot silingon sa tunga timpol pa ko sa radyo. Pero daw kuan ako bla may ara may idea na ko sa may hilig na ko sa mga trabaho. Nadako ka sa Punta Taytay. Sa Punta Taytay. Barangay Punta Taytay. Dugod ko yung tao sa Bacolod. Sino si Kapitan Verba? Barangay Kapitan sa una Din sa Barangay 10. Oo. Bata yan, subong barkada ko man. Yes. Si Gawad, Jigs Verba, no? 14 na siya magproklamar sa una. Okay. Yan ni Rami Bisana. Okay. So, nag-develop na siya. Of course, may mga barkada ka man dito. Sino ang duwa ka tao nga ma-recall mo during that time? Nga do pwede mo git pangayuan advice. Kasi siyempre, kung bata ka, may barkada ka mo. Ang pinaka-common subong, that's why grabe subong ang bisyo. Because, tell me who your friends are and I'll tell you who you are. Ang kakatabo subong, grabing influence ang mga barkada sa kabataan sa sininga generation. That's why may struggle ang ginikanan. Ang gaagaw subong sa attention sa kabataan is ang computer, ang barkada, kag ang ginikanan. So nag-aagaway siya. Pero may mga good friends man. May mga tao man nga nag-influence sa aton niya. May mga barkada man nga nagadala sa aton sa kayuhan. During your time, sa katubo ka, sino ang duwa ka tao nga imo nga ginakadtuan for advice, no? Isa sa utod mo, kag isa sa barkada mo, amo dumduman mo lang during sang inyo nga generation. Sa Chimpo, si Nunoy Medina. Si Tito Nonoy. Si Tito Nunoy. Kag sa grupo, kami ni Bagi Alila. As to Bagi. Bagi si Sandy Floriato na patay. Nagligal ng mga naging lubong. Kag sa may mga edad-edad, si Norman Torres. Okay. Ang imo nga mga barkada during that time, arap mas lasubong or Jutay na lang bilin. Jutay na lang bilin. Tayo na labrin. And most of them taga Pantaytay. Oh, ang katubo-tubo ko, nga ulo-aban si pila katuig, urot na pala kalamatay. Okay. Second generation ni kanibagi kagday. Oo. Si Tubagi pila subong edad ja?
63, 64 Ah, something. doon mga 8 years. Awa mo na. Ang magulang mo Mangod nila sa'yo, sa Gabi. ako ni. Alright. Nabata ka 1949, meaning batang 60s ka eh. Mga 60s. Teenager ka, 60s. Mga mga mo na. The mga like 1969, the mga 18 ka or 19 ka. So batang 60s ka. During that time, ano ang may sinihan na to? May arada. During that time, 1960s, meron. Ano pinakasikat ng sinihan sa Bacolod during that time? Iris, Ambassador, dumdumaan ko na El Cheater, sa tubangan ng Sangkilid sa Ilisisi. Amo na nga mga siniyanso ng mga bantog di State Theater. And during your time, anong yung pinaka-favorite nga movie? Sa itong katsimpong paborito ko, kasi una, basta teenager ka, namin yung mga arianon. So, mga Romulos Anrimos sa una, artista to kanday Steve Reeves, kanday Gordon Scott, kanday Anthony Quinn, ang mga paborito ko nga, kanday Yul Brynner, muna mga paborito kong artista sa kuanya sa Hollywood. Before tabalikan ang local, si Mayor Bing, ang iya pero may favorite movie, ang istorya sa akon, is Godfather. Godfather, Isa man, hindi man malimtan niya pelikula. Ang tanan nga pelikula, kagang Godfather 1, 2, 3, urot ko gina. Antaw. I think amo nang isisip na ka-favorite. Yeah. Sa local, during that time, during 1960s, anong favorite niyo nga mga pelikula? Yan ni Fernando Po, Joseph Estrada, yan ni Saldi Sionac, amo na nga mga paborito kong nga mga artista sa una. 1960s, ano ang uso nga pamiste during that time? Trending, so like Sa 1960s, ang gasunod sa trending sa tuig, ang pamiste. Sa 1960s, naabutan ko ang iniblang patbon style. Ang patbon style na, ang imo na nga laba ang kuwan, daw high waist na siya. No? Pagkatapos, nagmuda ang piket bala? Piket sa babaw, dako sa dalom, ano panawag na? Ambel. Oo. Tapos, nagsunod sa muda kay mga pamiste ni Elvis Presley sa una bala. Amo na nga mga muda sa una, pamiste. Kay subong ga-evolve man eh. Amaong wala pa na sa una. Gabardin pa sa una, mga dumduman ko itong mga largo ko sa una, mga daw kaki na siya, nga daw maong man. Lipat lang ko sa Jartog, mga amo na. Oo, madumduman ko actually, ma-recall ko siya. So, 1960s, although nagaliwat siya, no? Nagaliwat man. In fact, ang... Kada to ay gabulubaylo, ang muda. Every 10 years siguro, Mera, Every 5 to 10 years siguro. may mga bago nga diskubre. Okay. So, ang 1960s na siya, no? And 70s, syempre nag-change naman siya. Even ang music during that time, nag-change man siya. Ang ining nga generation, ining mga millennials subong, may Facebook na, may social media na. Kung gusto mga dayag, ang mga balagan, ikuno, ang ila kuno, may mga, mabot na tsimpo kuno, tumamangkot ng kabataan kung paano ka mo nag-meet sang ako niya Iloy, ang sabad na kuno, it all started with the ad friend, no? Gin-add sa Facebook, Kasi na may and then nag-meet sila. I mean, subong. subong. So grabing advance ng social media, grabing advance ng technology, kag sang we have Facebook, we have Twitter, we have Instagram. And dira ang source of information, dira ang source of communication. Kag dira lang mostly dira naga kaya lahay ang isa kag isa, no? Damo gid yun na nga nag-meet lang sa Facebook lang. During your time, 1960s be. And of course, damo subong ka pamati ng mga batang 60s, 70s man, no? Meron man yung 60 plus ka pamati subong eh. You are 71, pero damo subong mga amay ka pamati nga 60 plus man. So imo na siya dekada be. Is it true nga ang harana nag-exist? So, because why ko nakikita Yes. harana nga actual eh. Magkita ko siya sa pelikula at sa TV lang. Pero during your time, ang harana nag-exist gid man. Pati ako, kapang harana sa una. Ang harana sa una ya, balo ka ang harana, butang ko sa Puntitaytay. May maabot na nga may mabakasyon nga baguhanon, nga dalaga, hutika ang grupo, haranahan tabla. Bisan dili sa Bacolod na nag-exist ng harana. Kanda Joe Paredes, amo to may mag-gitara.
Kung may mga bag-oda sa barangay Porsa una, wala pa na po mamaligid, harana gimang kami. Kaginayang harana, ang mga kantaso na iti, mga pangarana gid, Ilonggo, Tagalog, mga bla. Kanday Rubin Tagalog nga mga kanta, kanday Sinunlagman nga kanta, mga bla. Meaning kung mga luyag, dapat grupo. So, what if ay sa may magitara? Dapat may magitara, gid. Dapat kung magharana kay magitara gid. So, sa una, kung magpangaluyag ka, dapat may ipot ka ang gitarista. Kung magharana ka. O kung mangharana ka, namin Pero ko. kung mga luyag, ang gusto mo, saka kaya sa balay sa babae. Okay, sige. Balik ka ang tanay. So, sa harana, dapat, so, nabtan yung ginagala during your time, harana, ginagala yan. Amo ginangamon, And ano siya ka-effective? Nami, daw, sulusadya lang. Pero ang babae, Sa una namin, kay magharana ka. Kung ang ginikanan, okay lang, tapos mo kanta o pila ka kanta, pasakaon ka. Pagkabot sa sulod sa balay, pagkantaon ng imong gakanta sa rana, pasabton na babae kung magkanta man siya. Daw sulod sa tanay bla. classic. Naabta man na mo na iya. Sa muna nga. So, Pinoy classic, ginagala yan. Isang Pilipino gingakwan. Okay. So, okay na ang harana. Anong, ang dagakabatian lang namon subong? Because, you know, ang natapos na is just a part of history. Ga-change ang tanan, ga-evolve, Correct. ga-bago ang tanan. Amo na mention ka a while ago, may social media na kaya subong sa niya chimpo, lain na yung approach. Ang music ya pwede mo nang masend, no? During that actual gid. So, during your time, kung mga luyag ka, because I don't think sa chimpo nyo uso ang tabo-tabo, pwede na sa una. Pwede na, oh. But, very conservative gid during that time. Kag do required gid mo yang magsaka agad Ang, sa panimalay. ang pagpangaluyag sa saka kagid. Kaya ang ginikanan na stricto mo. Magtabo-tabo ka, kabadakpan ka, mga kay. Kung gusto ka nga, formal ka nga babae, ilan sa ginikanan, pasakade. Sino ng lalaki nga gapudo-puto, pagkantuas balay. Formal nga pagkantuas balay. Meaning, subong ya, bisan na ka balong parent, pwede makaistorya sila nga duwa because of Facebook, hindi ba? Kaya sa una mo man, bisan wala Facebook sa una, kung intindihanay ka mo, pwede mo katabo-tabo ya. Okay, pero mas I think mas mabudlay ang means ang una compared sa subong. Subong ka tasig lang kidya because siya tumusa ko di ko makita ay. Sa una ya, sa una sang ano to nga during your time, may telepono na. Mayroon na. Landline. Mayroon na. I think hindi ko sure kung ano nga generation may pen pal sa una. Meron. Usong pen pal sa una eh. Sa una, oh. Sulatay ka mga duwa. May phone pal man, nang Meron. pwede ka na makatawag-tawag na. And okay, so during 60s, ang inyuya is para formal. So dapat seryoso ka gid kikato among balay kagatubangan mo ginikanan mo. Amo gina sa una nga kakatabo. Okay. And hindi man assurance kung makato ka sa balay sabto niya ka. Correct. Pero risk go man sa gihapon. Depende na kay na-experiensyahan ko na mo sa sulod sa balay sa una. Hanggang palang luyag na kay Tita Monets bla, kagday thesis sa una. Mga utod mo. Mga half-sister ko. Na-experiensyahan ko na yung gakadtog sa sulod sa balay. Gakadtog na sila. Gapamasyar gina, isaks man na kadwa. Amo na bla. May dala. May regalo. So paano sila ginatubang sang inyong parents? Kani mamang so na hindi man niya istrikto mo. Basta ka-formal ka. Natagaan ka lugar yung mag-istorya ka buda. Pero mas namin ang makita nila nga dalaga pang luyag sa sulod Mas sa balay. mayo. Mas formal. Okay. Ang baile is very sikat. Ang Even before. Subong ang ito na. baile, ang baile so na sikat gid. Kay subong kaniya bago ang mga moderno subong pero ang gatukar kuan lang. Ano ba na? The DJ. Jukebox ano pa na. Oo. Sa una sa tipo naman niya banda kumbugin ng gatukar. Kag sa subong galing hindi na gani mudang sweet music sa una niya ang lalaki kagang hindi magganto sa belihan kon laban hot music. Laban sila sweet music kid ginapatay pa ng suga. Subong wala na. Subong binga chimpo, magbaili kaya ginupad ang botelya sa mga barangay, no? Kagamo. Sa una during that time may wholesome sang binayli. I think during your time. Do mo sadya gid. May mga gamuman di maibitar kay may inumong. Okay. And 60s, 70s, ano ka na 30s ka na, no? 70s.
sa 30s ka na. Okay. Sino ang mas naggaling, hindi ko maka-question about sino nag-influence gid the most ang imong amay o kung imong Eloy, because ang Eloy mo man lang ang nag-ano gid sa imo, ang nag-atipan gid sa imo. Saan nagsulod yun sa radyo? Buhay pa si Lola. Buhay pa, oh. She died at the age of Mamang na do 50s? 60s naman. 60s. So, pag-decide mo kung ano nga career ang gusto mo sudlan, supportive siya. Oh. Wala to mamang to, pero ka supportive nga klasilo ito. Kung anong naluyagan mo, kung anong hando mo, kung anong luyag mo, suportahan niya ka. Supportahan niya. Anong isa ka hindi mo malimtan siguro ang advice nga natagya sa imo when it comes sa trabaho? Ang hindi ko gimalipatan nga bal mamang sakon, nga pag-abot sa tiyempo kun makatrabaho ka, pisanon mo. Amo nang panugyan sa sakon, sa una ang punctuality importante gid. Kinahanglan hindi ka maliit sa trabaho mo. Kag sa isa ka kompanya o kung diin ka man makatrabaho, ang isa sang nagalawig sa obra, sila niya kinahanglan honest ka. Amo lang kalinmamang niya kinahanglan honest ka gid. Kung ano ang ara sa imo opisina, sa trabahoan mo, kung diin ka man magtrabaho, may sentimo hindi ka gid mangawkaw. Nya inaya madugay ka gid sa trabaho mo. Ato tiyempo wala pa gangyang patusto pro kada upod na mga duha ka pimi kami namang lantaw sini duha lang kami amo. Gadate kami niya galagat to restaurant, galagaw kami duha lang kami. Galagaw kundi ang mga parente namon. Halos kada semana ya tatlo kami maglantaw sini, duha lang kami. Ano pa lang gid? Damo ni pamangkot sa akong dili. Hindi ko siya masabat man sa insakto. Diin nagalin ang Salanga nga apelyido. Ang Salanga nga apelyido dito na si Ilocos, sa lugar ni Marcos. Okay. Kag Kaya mo na apelyido ni Papang Suna, Papang to Ilocano to. So napatay siya early man. Oh, early man. Oh. Like why mo siya nabtan? Nabtan pa na akong gamay pa ko. Bro, mga 10 or something. So may gamay kang memory sa iya. May yuta yun. Okay, and Kwanto siya mo? Isa sang pinakamayo nga kontraktor to siya. Kay isa sang nag-ubra sa Kapitolyo na siya mo. Okay. Ang old Capitol, isa na siya sa nag-ubra sa Capitol. And I think that everybody know nga hindi mo man siya biological father. Hindi man. Hindi mo siya biological father, and even si Lola. No, si Lola is tiya mo na siya. Pero since ginbata ka, siya na yung nagkuasimog na tatap naman sa imo. Okay. And so mas naging influential si Lola sa imong life. That's why I wonder kusling ko. I really thought to be a good father, you need an image. You need to follow someone nga maayo man yung instrumento kag model man. But sa imong case, wala tungod wala ka man niya nadako kang wala ka man sang amay, no? Although you had a stepfather man, kag namautod ka man niya amo man to nagtatap sa imo, nag-influence, nagpalangga man, no? Nagpabatsyag man sa isang panimalay. And pagsulod mo sa radyo before, kanami sang advice ni Lula, dapat punctual, dapat honest gid. Amo na siya, I think, ang mga pamatasan nga halos hindi na makuha ang kabataan sa buong because grabe ang changes ang generation. But ako personally, ang naka ko siguro sa imo is ang kapisan gid nga bisan ano ang himuon mo, kung pisan ka mas stand out ka. Bisan hindi ka genius, hindi ka mo naka-smart, ka alam pero sa iban, but kaya sila i-beat through sa kapisan. I think that is one big lesson nga i-learn man sa kabataan sa mga tsimpo. Amo nang siyeng lang hindi ko gibalimtan sa aton daig nang maagap ang masipag. Kaya kumporme akos na. Dapat Correct na siya. Kung may trabaho ka, early ka, palagaon mo gid. Palagaon mo gid. And ang honesty is also very Isa important. sa pinaka-importante para sa akon. Oo. Kagila tudlo kina sa amon so na mama nga nung kagid. Nga kon may ara so na inang 11 sentimo so na pwede ka na kabakal mo. Mga 5
sitas kag iban. Kung butang sa lamisa na dira na sa lamisa, kag kung madula na siya, iskandalo na bilog adlaw. Nala may maakos na. Subong niya, dula sa balbalon ka tudo kung di ka mag-ako mo kung di ka. Amo lang dapat honest kagid. Bisan sa jutay nga bagay. So, ang lesson dira is kung masaligan ka sa gamay, masasaligan ka sa dako. Kung sa gamay nga butang, hindi ka masaligan, how much more sa mga dagko? Subong dula sa kalibo do, okay naman lang yung subong yang chimpo yan, no? Do, I mean, ang kanugon niyang honesty, hindi lang ginamos nakadako nga butang, no? Pila pliti during that time sa inyo, 1960s, mga pila pliti sa jeep? 5. 5 centimos. So, ang bugas, pila to during that time? Ang bugas so na do pilang gantang. To gantang so na to 2 piso, 3 piso. Ang gantang isisa ka kilo? Hindi ko katakos. Pero mo rasuan bakla na, hindi na kilo. Gantang. Ginantang sa una. Ginantang na o. So, ang, Mas bahado siya. so, ang first mong sweldo, pilang ma-recall mo? Ang pinakadako ko nga sweldo, una ko nagsulod sa drama, ang akon nakuha ko nga dako-dako primero, 50 pesos. Monthly. Bulan na na. 50. And 50, dako na to siya during that time. Nakabuhi na, kay barato mo ang bersa do, 3 pesos. Awa mo na bla. Ti kung mag-jeep ka, 5 centimos lang man, dako na ang 50 pesos eh. Dako na eh. Kung sa una man, dahil club ka shopping, may 20 ka, happy ka na. Oo. Kachimpo na mo. Kapod ng barkada mo. Oo. Okay. Alright. Now, ma-step another ano siguro level of say mga life man niya be as a radio broadcaster and as a professional, no? Same man si iba niya mga amay siguro man. Sino naman niya ang kaya mention mo nag-develop gid ang imong skills sa public speaking through proklamar sa mga lugar-lugar, no? And eventually nakasulod ka sa drama. Sino nagpasulod sa drama? Nagpa-audition ko. Okay. Pag panawagan sang DYHB, nga may audition, ato ko sa bukid. Okay. Ito ko sa bukid. Ga pamati ko. May audition, ang DYHB, kung gusto ka magdrama, gusto ka mag-reporter, gusto ka mag... Nagadto ko di. Nagalin sa bukid, sa Sabila, nadulhog ko di, bit-bit ko bata na akong gabisti. Ditsugi ko sa babaw na, sang DYHB, babaw so na, 4th floor na sang SSS. Ang DYHB, Audition. audition. Okay. Anong recall mo nga popular sa una nga drama? Of course, why na kuya kadumdum siguro sa tuya. Anong recall mo nga mga sikat nga mga drama? Kay ang mati subong naton mga iloy kagamay mo Sunday, wa isang trabaho, ara sa balay, ga prepare magsimba, ga prepare magpamahaw. Anong nang enroll mo sa una sa drama nga popular? Ang mga drama na mo sa HB, Dabo-Dabo. Isa sang pinaka-popular to nga drama, ang Dabo-Dabo. Master ni Ilonggo ni. Ang writer sa ito, si Alan Ibarzabal pa. Kag si Paul Miases. Si Alan napatay na. Amo na nga mga drama. Kasi unang, ang role ko sa drama, so na pinaka-paborito ko, git ko kontrabida ko mo. Kung kontrabida ka, ang tanan nga style, ang tanan nga mga paghambal, lain-lain mo siya. Lain niya sang ikaw dang lead role, nga amo lang na tingog mo. Amo sila nga panaminami, kala tingog, lead role ka mo. Pero kung kontrabida ka, Sari-sari. ang tanan nga style ma-apply mo. Sample sang drama kung kontrabida ka. Ang kinahanglan niya kuwag ng daw. Pero kung magdrama ka, ang drama mas mabudlay sang angkor ka. Ang angkor ka, okay lang. May jutay nga emosyon. Ang drama, punon mo gid ka emosyon. One line ba? Isa ka line sample sang drama ka pala. Ang matunduma mo lang ang linya sa una sang drama ka. Kadama ko, suna kalabanan ko nga role na kontrabida. May mga role ako nga daw, ginabutang nila ko sa mga daw, sa drama, so demonyo, daw, traidor gid. Traidor. Hindi, namin ko gaya, may isa ka linya lang. Nga amo to nga tingog mo during that time, kung makaya mo pa, kung ma-recall mo pa. Dumduman ko suna sa mundo mistiko, may role ko nga daw, kwamala, daw, something daw tamao, daw panulay. Di magkadlaw ka na. Ginahanglan ko ang pagkababae mo. Tama na. Maanyag ka apang
Butigon. Mao nang mga style. Do, Lain na saya. okay. So, ginahampangan ang imong tingog. Hampangan mo siya. Alright. Okay. Kaya kung hindi mo siya pwede nga ipagapangan ko ng role mo, kaya ang direktor, kag writer, ibutang niya kada sa mo nga role, sa mga tiyaga ngayan ka. Okay. So, it was your effort nga isa sa mga lesson na gina-share ko din sa akong programa sa atong mga tagpalamati, no, nga importante ang kapisan, kay I think na istorya mo before nga nakatrabaho kang halos wais ang sweldo, malawig sa DYRH. Do mayo man tagaan, mayo man hindi. And during that time, malawig-lawig to siyang experience for you. More than 10 years ka to ang nagtrabaho. Sobra, oh. Nga do volunteerism. And I think sa aton yung mga tagpalamati subong kag sa nagalantaw sa aton sa social media, no, kag sa mga young people subong, ang kapisan may reward na sa the end of the day. Tandaan nyo ang ginahambal ko sa akong social media account nga kung hindi mo ta ma-appreciate sa kadamaan, may saka Ginoo nga nag-appreciate sa aton tanan and willing na siya maghatag reward sa aton. Ang iyang experience, nag-volunteer siya for so long through his skills, bahala na kung pila lang mabaton, basta may income lang. And then pag-apply diri sa Diba Easy Action Radio, madamo ni sila nga ginpilian. No, in fact, ang iba niya nga nag-apply diri outstanding gidya ang scholastic record, no, compared sa iya. But pagpili ay na ang imong grades ay nagavari. Ang imong achievement hindi na siya magmatter. Ang tulo ko na kung paano ka mag-perform. And because during the time despite sang kakulangan niya man sa iyaman niya pag eskwela kahit college level lang man siya, man siya katapos siya mascom, ang ginpresent niya isang iyangas long experience versus sa iba niya applicant nga outstanding. So pagpili na ang ginpamatian ang may labing experience siya. And dito siya nag-excel. Meaning ang ato na niya effort niya ginahimo, ang ato niya kapisan, ang ato niya pagpaninguha. Tandaan niyo gid ni at the end of the day, hindi niyo pagpinsaron niyo why ito siya pulos or why ito siya gamatter. Because gamatter gina saya, no? May mabalik na sa tantanan niya ginahimo naton diriya, no? All right. You are 71. Go bra gyapon. Ang guys wila sa amon niya magutod. Isa na lang ang agot si Mariah and college naman siya gani kuminsaron gid, no, and gabulig naman si kami pa eskwela sa iya, kami nga magulutod. Tulokon mo do almost hindi man din tanan pero almost established na, no. Kung ikaw mag-evaluate sa imo nga performance as a father, be, for example, paano mo evaluate ano panalukan mo sa imo bilang isa ka amay? Because lain ang perspective ko kung ako maglantaw yati, ano pa bing amon pa ngayon? Ang tanan yung gina-achieve namon subong, tanan subong nga nagakalabot namon niya is because sa imo kag sa kay mama, syempre. Nang tanan yung na-achieve din namon because you have been a good father, excellent, and amon niya iloy. And of course, gintudloan niyo mo kami nga magpangamuyo. And that is very important sa isa ka life. You train a child to become faithful, to become a good Christian, kaya sa ulihan mo na pinaka-best nga gift niya matag sa imo nga bata. Ikaw, be, as a father, paano mo i-evaluate? Do you think nangin maayo ka nga isa ka amay man? Sa imo ya point of view? Pananaw ko hindi man 100% nga maayo gid, may nakasala man. May mga kung gusto makasandal ka man sa kalawigon sa pangabuhi mo sa kalibutan, pero para sa akon niya ang akon ginhandom bala daw natuman ko gid. Para sa akon niya satisfaction bala daw kuan ako daw matiyag ko daw okay na ko ya kung sa kabataan na paggambalan, kung sa edukasyon na paggambalan, kag ang pagdisiplina ang paggambalan, daw satisfied ako sa akon ginahimo. Kay isang una, balo ka naman sa pangabuhi so nati, imol gid bigado gid kayo. Pero kasandig ko ya sang siling ko nga pisanon ko ni. Bisan jutay ang sweldo sigihon ko ni base pa blang mag-abot sang adlaw nga makatibawas man. Na blang hindi ko gid malimtan ang ara sa Biblia. Isa da ka sa Hurubaton nabasahan ko na. Hindi ko gid malipatan sa Hurubaton daw kapitulo 10 na sa bersikulo 3 na butang da nga hindi ikaw pagpagutuman sa Ginoo kun matarong ka nga tawo. Ara man nabutang sa mo man ang bersikulo
ang pagkatamad nagapaimol sa tao, pero ang kapisan nagapamanggad sa imo. Hindi ko malipatan na. Amo nang ginimo ko bisan paano Wala ko trabaho ko la. Kundi ko magbalatian, sa katuig, wala ko gabsin. Wala ko igakalit sa obra ko. Amo nang gidabasihan ko kag ang ako niya wala ta man kamoy agin padako sa pahog. Padako ta kamoy nga respetuhon ako. Hindi ko gusto nga sundon niyo ko kinadlo ko mo sakon. Gusto ko yang sundon niyo ko kay ginatahan niyo ko. Amo nang panindugan ko sa pangabuhi ko. And instead niya mag-instill ka fear, the more on pag-instill sang tsakto na sa kay events ang akon nga pattern sa mga leadership nga style is duha ka buta nga pwede mo pasunod ang imong mga tao, ang imong mga staff, imong mga empleyado. Number 1, you instill fear para sundon ka nila. Or number 2, you instill respect kasi sundon niya magyapon nila. Respeto gid. Sundon niya magyapon nila, no? Respetuhon mo sila kag tatapon kay para ma-perform sila gyapon, same gyapon yung resulta ang ihatag nila. So, alright. Anong ang ma-recall mo lang? Ano ba among isa sa pinakadako mo nga nanging challenge bilang isa ka amay? Anong pinakamabudlay nga bahin sa pagtatap sa isa ka panimalay? Anong challenge? Anong pinakabugat? Ang pinakabugat gid pila ka bagay. Ang daw ga batsyag gid nga daw kalain gid pamatyagan mo kun wala ka trabaho nang bauntat ka trabaho. Natabo na sa kon. Galing iti kadali man lang. Kuan ka gid yan ang daw wala ka dangpan. Nga daw wala ka kaduan ka libog ulo mo kun paano ka makapakaon, paano mo masagod pamilya mo. Man sa tunga chimpo purtigid. Ang sweldo gamay. Sila ni mama mo na mabuhi ning kabataan pa eskulahon ta pa ni sila. Gali sa pinsar ko, nga bisan paano hindi ko gusto magunta ta kabataan kay likot ya mo lang nang matag ta nga manggad silaw. Ang tanan nga loan sa kalibutan urot ko mo. Is tanan-tanan nga madunduman ko nga loan. Wala pa may impas loan naman liwat. Dunduman yung nga tatlo ko nagupal college ka mga tatlo dungan. Oo. Sos abot nga chimpo nga gasala ka kung ano nga medyos posibles ang himuon mo. Basta matarong lang. Panghulam ka, loan ka. Oo. Ang punto ko, hindi ka lang mangawat. Lingko sa kay mama mo, hindi lang tayo maghimo sa bagay nga makaguba sa pamilya naton. Ang tanan nga loan Tanan nga medyos posibles kita man so nato, tanan nga kayod, tanan nga mahimo medyos posibles para lang kay eskwela kamo amo na nga akon kwan. Nga libog ang ulo ko sunod, di ko katulog kung mawadaan ko trabaho sa kabulan, 2 kabulan talain kay batya So, meaning tanan niya amay amo mana. Kada mo gamati isubong, I would like to believe nga isa sa pinaka-challenge amo na lang kabataan sa buong do kakulang gid sa pag-appreciate sa ilang ginikanan. Maybe because of influence ng barkada, ang ila time ara sa cellphone, ara sa computer. But kung tulukon mo gid, kung bata ka, why mo ginatanaw ang perspective sang imo nga ginikanan. And sometimes hindi ka pa maka-appreciate, hindi ka pa kahatag time. Pero without you knowing, grabe ilang struggle just to provide sa isa ka family. Sa mga amay subong nga that's hamba ko gani, ang mga amay subong nga pamati are heroes, no? And angels in disguise because sila ni ang sila ang provider, sila ang nagahatag para sa ilang mga panimalay, no? And in every successful nga bata, mera termi ginikanan nga nagaatipan, nga nagproblema, nga nagstruggle para makasustener sa ilang mga kabataan. And I think isa sa mga pinakatalaksan gid sa pagiging isa ka amay, I hope sa aton mga tagpramati subong nga naga-monitor sa aton, isa sa mga pinakatalaksan gid is ginhatag mo bala, ginhimo mo bala ang imong masarangan para ma-provide mo ang imong kabataan, no? Because kung ano matabo sila nga future, naga-depend actually sa kung paano natin sila ginhandle. So sa imong part, just like any other father, ang ilagi diyang giproblemahan, gidya struggle gid that time is amo naman na kasimple, no? Ang pag-provide, pag-sustain sa ilang panimalay. But all in all, kung evaluate mo ba ang imo nga life ya subong ya the way ko siya pamatian, happy gid ya. Ang condition sa imong heart, imong state of mind, do you believe nga na-achieve mo ang imong gusto malabot as a father? Kung ako pa maguton, para sa ako niya, satisfied na ko kayo. Pero sa nasiling ko na, sa edad ko, luyag ko pa magtrabaho, luyag ko pa magserbisyo,
At the same time, para ehersisyo sa lawas ko. Pero amo na, siling ko dalapot ko naman. Kulang lang isa. Kung makatapos si Maraya, wala na problema. Para sa akong enjoy na ko sa pangabuhi ko. Because ang education is very important. I think, Para sa akon. na-mention mo nga, sa gagmay pa kami nga, sa mga tagpalamati, pagkajali, mangkot mo nga, why kami na-involved sa drugs, no? Tanan kami nga mag-utod, 7 kami, including ako, why kami na-involved sa drugs, no? Of course, hindi mo kami perfect, tanan kita may makasasala man, we commit mistakes, and we are bound to commit mistakes, no? Because we are human, pag bata ta pa lang entitled na kita to sin, no? Importante yung nagpadayon kita sa pag-struggle, sa pag-survive sini. But, isa kabutang kung away kami na-involved sa drugs actually is because of his very strong conviction. Ang i-advise mo sa una, sa gagmay pa kami, okay lang magtinunto sa iba niya butang. Like magbarkada, mabaton ko pa na, inom, sigarilyo. Pero why kami of course, why man kami involved sa amo sa. Ang iya nga point is amo sini. In worst scenario, nga may influence kita mo sa barkada niyo sa mga kalainan, may nagana kayo na influence sa amon maski pa paano na balanse kami sa church, no? Kagin sulod kami sa amon niya iloy man simbahan mo. Pero in case kid man, nga hindi na kami ka-control sa inyo sa uli, why lang drugs? Amon na advice sa amon. Amon na kami na involved sa drugs. Sila nga tanan pwede niyo intrahan, mabaton ko, matsindihan ko, but not drugs. Because the moment intrahan mo ang drugs, masuicide na lang kuya. Because why napulo sa amon niya effort diri tanan, ang akon diri pagpangabudlay kag kay mama nyo, kung intrahan nyo drugs. Guba ka mo automatically the moment i-involve nyo kagulingon nyo sa drugs, say goodbye to your future. Amo na grabe man sa mga ako ni advocate against illegal drugs because dira kami kuha sang hugot, dira, you know, it is a realization gidya, actual nga realization nga kung anong life nga pilion mo subong, amo na siya ang life nga ihatag man sa imo sang Ginoo. I mean, life is a matter of choice kani hambal lakot, you know. So it is very important nga as a father nag-impose kita strong nga influence, conviction sa aton yung mga kabataan because at the end of the day, bisa maglain ng buot nila, believe you me, para nagyapon sa inyong kabataan ng himuon yung disiplina subong. All right. And before we are running out of time, kabitin sa aton yung oras, no, abi kong isa ka oras, malawig-lawig siya, but message mo sa mga amay nga nagapamati subong, sa bilog nga Bacolod. Ang mensahe kasimple lang siling ko sa mga amay, kung may estudyante ka mo subong, igambol ninyo ang tanan para sa edukasyon. Ang ibang kasiling okay, paskulahon tini si manang mo, ikaw, dasnong tuig ka lang pagkatapos siya, nga para sa akon, hindi ko na i-conforme. Ang tanan nga medyo simuan nyo gid, nga tanan makatapos, tanan maka-eskwela. Importanteng edukasyon. Hindi galing mabaton ang tagduwa titulo kung kisaw sa mga trabaho, ina pangula ka edukasyon, sos pobre makaluluoy ang kabataan, buwas damlag, amo na pananaw ko mong palangditan, hindi ka ba mabato sa kalibutan, ang kabataan mo, ibilin mo, wala tinapusan, wala trabaho, anong buwas damlages na, balik-balik kalagmos na, nga may kabataan kang wala katapos, kag wala sang trabaho. Kag isa pa, ang kabataan ko ni gasiling ko, nga hindi ko gusto, nga tong inagyan ko sa orang kapigaduhon, magyan man nila. Amo na silang ang iloy kung kisa nga, ang imo na daw sobra naman na. Ang kabataan mo, napagustuhan mo, ginabaklan mo pagkaon, tanan-tanan, nga sobrang balon. Ang akon punto, hindi amo na ang abusahan sa kabataan. Kundi, ang nagyan ko sa una, hindi ko gusto nga magyan nila. Sa una, lakat lang ko. Nakibulitil ko sa lakat lang. O, eskwela, nalakat lang na. Wala ka balon kung kaisa. Pagkatapos, kisa, wala ka pa pagkaon. Pag-abot sang teenager ko, liho-liho ka pa. Galagaw ka kundiin, wala ka man sang inaputan. Anyang naagyan ko nga kabudlayan, hindi ko gusto nga maagyan sang kabataan. Amo mala sa iban nga ginikanan, iloy kagamay. Kung may mo, peskulahan yung kabataan nyo. Tudloy sa gusto nga edukasyon, tudloy sa gusto nga pagbinatasan. Kaya subong nga dito, hindi ko kasaw. May migo ko lang katuan sa may barangay sa Langdon, ay kalain Batyagon. Sulod sa balay, wala gi gani mayong gabi wala. Mayong aga wala. Panawag sa ginikanan niya, iwanggo na niya nga wala ginapulos kasi may mo na batian mo kasakit Batyagon. Kay kulang
sa pagpahangop kulang sa edukasyon ng kabataan, ang resulta ya, pagdako sa kabataan, wala man respeto. Kay wala man ikaw nga ginikanan, nagrespeto sa kabataan mo. So, i-summarize ko, importante, number one is, as much as possible, despite sa kapigadohon, invest gid sa pag-eskwela sa kabataan. Nakagid. Because, kakabalo man tananta, wala nagabato sa kalibutan. Pero kung pabalunan mong imong nga mga bata, sang edukasyon nga para sa ila, pwede mo sila bayaan nga ready sila man yung struggle. Impose discipline and respect gid sa mga Respeto kabataan gid, because it is very important kay mangin way of life na nila. And well, sa tanan niya amay subong nga gapamati, no? And sa tanan niya kabataan nga pamati, it's time to say thank you also. Like ako personally, gapati ko yung ang tanan nga may ara sa akong subong is because sa ako na ginikanan, sa ako niya amay, sa ako niya iloy, no? And hindi gid mag-expect sa isa ka perfect nga ginikanan. Because pares kung sila, may kakulangan man na sila. Ang aton ginikanan, hindi na sila perfecto, tao na sila, gatrabaho, ag nakapoy man at the same time. The best gift nga mahatag naton sa aton nga ginikanan, sa akon dira ang mga tagpalamati, is maningwa ta sa aton nga kagalingon. Because masakitan nila sila kung makita nila nga ang kondisyon ta sa uli hindi man manami. Dagdag na ang ila pagpangabudlay balikan ta sa pagpaninguha man. Because ang pagpaninguha hindi na siya para lang sa imo kagalingon, para sa future mo, para man sa ila. Kaya para mapagita mo bala nga proud ug happy man sila para sa imo, no? And sa tanan niya amay nga nagapangabudlay subong kami bunga man kami sa pagpangabudlay sa amon niya amay, no? Ang siling ko gani, wag ko kabalo kung anak kalabot ako dire nga nagkonsehal ako sa syudad because ang amon niya life is very simple gid. Pigado gid nagdako man kami nga pigado gid no struggle man kami amo tambal niya ni Papa kagina nga grabe man niya utangay madunduman gyud pan actually nga wala tuo nga loan tanan niya ginahimo para ma-sustainer ang pag-eskwela. And at the end of the day, after sang tanan nga struggle, amo ni siyang resulta. So, happy Father's Day sa mga amay sang panimalay subong, no? And amay nga padayon naga-provide, amay nga padayon nagapangabudlay. Si Papa gani kambal namon siya gani hindi ka na magubra kay may ubra kami tanan, kami gabulig pa eskwela, kami gabulig pa balon. Ang kami gamotay na kami dira sa balay, no? Nga bakal namon. Pero hindi mo siya maguntat ubra because siling niya for as long as kaya pa magtrabaho, trabahoan tani. Kay wala pa niya exercise, nami gid nga naga-provide kita gihapon. Kag sa mga iloy pag dira subong, hindi ta pag ipakita sa tubang sa kabataan ta nga why ta nagakulang kita sa respeto sa inyong mga bana because kamo ang role model sa inyong mga kabataan. Kung mag-away kamo, istoryahin nyo nga duwa. Sa amon life, bilang isa ka pamilya, why ko kakita not once nga nakita ko nga daw ginasakit ni Papa si Mama. Not once. Halin sa gamay ko. Why ko nakita yang nga daw ginsumbag, basta gipadapuan sa kamot wag kita nga daw nangin violent not once sa kunya life hindi ko ma-recall tis siguro kung duwa lang sila sige dito tapong ulay mas lang nga duway pero sa amo tubang bisan kay isa wala gid no. And sa mga mother man subong sweet kita sa ato niya bana as much as possible hindi kita magsiginag kay ang naga-produce na sa hatred sa inyo karaw ay mabatian sa ato niya mga kabataan. Nami gid away kamo lang yan nakabati yan no. Hindi mo man pag-insultuhan sa tubang sang iba ng imong nga bana, especially sa tubang sa imong nga kabataan. Hindi mo siya pagpakanubuon, no? Pero ang nag-attend ko kasal gapon, kadami isang message ng pastor. Siling niya tribute sa mga Iloy para balanse man yun puro amay sa mga estudyanta. Hambal ako no, dapat wa isang mga tawag nga housewife sa kalibutan. Sala sino man nagibinto sa housewife naman. Sala ginaya because wa isang housewife. Tawag sila na homemaker. Tungod ang mga Iloy, sila na they are making good people out of their children. Ang mga Iloy amo na sila ang naga-mold kag naga-establish sang maayong foundation sa karakter sa mga bata. So, balanse gid dapat sa Iloy kag sa amay, no? Ti kami nga magulutod, ang amon yang ginhimo as a way sa pagpasalamat sa amon niya amay is nagtinghuha kami sa amon pangabuhi. Nagtinghuha kami yang mangin mapisan, nga mangin produktibo, nagtinghuha kami yang it's because hindi lang na siya about sa kung anong may ara ka subong, kung anong mahatag mo sa ila eh. It's all about pag-establish mo sa kagalingon mo nga may peace of mind ang imong ginikanan. So this is a big challenge sa ato niya mga amay dira subong. Continue sa pagpangabudlay because
amo na imong mga papel sa kalibutan. Tandaan mo gid ang imong pagpangabudlay subong regalo mo na sa imong mga bata. Katong disiplinahon mo sila subong, bakulon mo sila, akigan mo sila, bisa magsakit ng buot na sa imo, himua. Because gift mo na sa ila. Gift mo sa ila, nga gitudluan mo sila, nga respetohon ka bilang isa ka amay. Halin pa sa ako na hindi mo ko amay. But, based lang sa ako niyang experience siya. The moment ang bata mo magdako ang respeto sa imo, siyempre, regalo mo na sa iya because i-guide na siya sa Ginoo mo. Ang nabutang na sa Bible, honor your mother and father. Meaning, ang ginimpost sa amon nga disiplina sa amon niya amay, ang iya pagpangabudlay, ang iya pagpaninguha in partnership sa amon niya Eloy, nagresulta sa amon sini. Because nakita sa Ginoo nga respetar ka sinikanan mo, i-bless ta ka. So, same na sa inyo mga amay, hindi madlok nga mag-impose disiplina sa inyong kabataan. Because, kung manginmayo na sa ulihi, gift mo na sa ila. Kung tahaon kanila, respetohon kanila, planggaon kanila, gift mo na sila. Because ga-extend ang grasya sa Ginoo sa mga bata. Nga kabalo magtaha ang respeto sila ginikanan. Bitin ang ato niya oras. Time is over. Madamang salamat sa ating mga tagpalamati. Upod ko sa gihapon si Action Fred sa Langgano. Pero actually, ang alam niya is Wilfredo. That's why ang mamanghod namon niya si Dulce, bala? Nga kagawad, Fred Salanga, hindi na junior. Because ang yan nga real name is Wilfredo Valuis Salanga, no? Valuis ang amon niya, ang iyang middle name, dira na sa Isabela Santander, ang amon naman niya roots yan, no? Thank you very much, Action Fred, sa imong nga panahon, subong. Thank you, no, for everything, whatever na-achieve namon subong is because of you. And, i-pay forward di siya namon. The reason nga nag-influence man kami sa ang ako ni mautod, mga kabataan man, ako nagsige man diri servisyo, nag-influence sa mga young people, nag-train, nag-motivate, is because ginkuha ko man na siya halin sa imo man. And kung ako mag-evaluate because hindi ta perfecto, 99% ang ako niya nga pag-grade sa ako man niya nga amaya as a father and bilang haligi sa amon panimalay. Thank you very much sa atong mga tagpalamati. Isa naman kay masadya nga Domingo ang atong ginupdan. Don't forget nga mag-observe sa social distancing sa inyong mask, no? Ang COVID ara gihapon, halong kita perme and padayon kita yang mag-update sa inyo sa mga information about sa dapat nato niya i-observe sini nga pagtilaw, sini nga pandemic through our social media account, Israel Salanga, Israel Salanga 2, Ising Salanga and Israel Ising Salanga 4 na siya ka-account. Mayara ko ako na tanan active na siya tanan, no? So rigid sa mga nag-message, hindi ko na mabasa isa-isa gid, but thank you sa inyo padayon niyo pagupod sa aton. Inigihapon ninyo ko po si Alagad kun si Israel Ising Salanga. Don't forget yung magsimba subong and enjoy sa inyong banding sa inyong family. Sa Bacolod, Action Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio.